Mayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, kabuli ginkawatan sa masobra 100,000 pesos nga cash ang iya mga amo sa haro. Samtang takop sang manhole sa Dalan Delgado City proper ginkawat man. Mga insidente na hulikam. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Zen? Jert, ginatutukan na sang kapulisan ang serye sang kinawatay sa Iloilo City lakip ng pagpangawat sa sulod sang balay. Makita sa CCTV footage nga ini ang isa ka babae nga nagapakadto pakari sa sala sang balay. Mati-untion nagsaka ini sa ikaduha nga panalgan. Sang nagpanaog, bit-bit na sini ang isa ka plastic sa diin ginapatihan na sulod ang gingkawat sini nga 118,000 pesos nga cash. Gilayon ini nga nagpalagyo. Ang babayi amo ang kabulig sang pamilya Gonzales sa Barangay San Isidro Haro. Ginkilala ini kay Liza Tagakay, 28 anyos, sang Barangay Bato, Tubungan, Iloilo. Agosto 15 sang ini ang ginhire sang pamilya, pinaagi sa online transaction. Natabo ang pagpangawat kaagahon sa Agosto 20. I-message ko siya, gintawagan ko siya, hindi siya namon malocate. Ang iyang number hindi na unreachable na. And then, yun, thorough check namon, doon namon na find out nga ang bago yara, pero ang kwarta wala na. Ila na napakigangutan ang pamilya sang sospek. Wala kuno ini sa ilabalay. Natukiban man sang pamilya Gonzales nga madamo na ini sang kaso sang pagpangawat. Nabatian pa kaming istorya nga may case sang panghilo. So, parang blessing in disguise na lang kay nagbugtaw ang nanay kung mukha kagahod sang ido sang pagwaya. So nagbugtaw sa nanay after niya nga nakagwa. Napasagaan na sang reklamo nga qualified theft ang suspect. Abiso sang kabulisan sa mga nagapangita sang kabulig sa balay. Ikan sa online nga legit ang group nga nasudla naton kag mag-require din kita sang mga pertinent papers like police clearance, barangay clearance, kag ID sang aton nga mga prospect. Makita naman sa video nga ini nga nagpanaog sa tricycle ang lalaki nga nakakalo. Talalupang doon ang pagpanilag sini sa palibot. Sang ulihi, pasimple sini nga ginkakas ang inlet cover sang manhole kag dali-dali nga ginkarga sa tricycle. Natabo ang pagpangawat alas 3 kahapon sang kaagahon sa Dalan Delgado City proper. May person of interest na ginasundan ng kapulisan. Nagasunod nga information, so mga information na nagasunod sa prinsipyo na validate na to. Makakuha tuloy na pang identity. Base sa statement nga ginpagwa ni Iloilo City Mayor Raisa Trañas, may isa ka senior citizen nga nadusmo sa lugar bangod wala na sang cover ang manhole. Ginmando na sang alkalde ang pagpangita sa lalaki. Magahatag man sang padya ang syudad sa makatudlo sa suspect. May reward nga gin-post si Mayor sa iya Facebook, no? Parang hindi na pagsulito ng amo na nga katabo subong. Ginbutangan naman sang temporaryo nga taklob sang Office of the Facility Conservation ang manhole. Jert, nagapanawagan ng Iloilo City Government sa publiko nga untatan ang pagpangawat sang propiedad sa proyekto sang syudad bangod hindi magduha-duha ang LGU nga magpasaka sang kaso. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye kapuso Zen Kilantang Sasa.